sa Hulyo. Balita International, global death toll bungod sa COVID-19 naglambot na sa masobra 566,000. Sa sports balita, Paul George nakahanda para sa NBA Restart. Mayong aga Bacolod, may aga Negros Occidental, kag bugas nga Western Visayas, welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karong adlaw Domingo, Hulyo 12, 2020. Ni naman si Aksyon Dorel, Cabatu. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglain-lain na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Sa aksyon! Lasay 5 Action Radio Philippine Standard Time, pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition, detalya sa balita lokal. Nadugangan sa apat ang COVID-19 cases sa Negros Occidental, samtang isa naman sa siyudad sa Bacolod. Ang nagpositibo ang lunsay mga locally stranded individuals sa LSIs kag base sa datos sa Department of Health 6. Anom ang bagong COVID-19 cases sa Region 6, lakip na ang apat sa Negros Occidental, isa sa Bacolod kag isa man sa Badyangan, Iloilo. In report man sa DOH-6 ang siyam kamabago nga nakarecover sa balatian nga parehas tanan taga-probinsya sa Iloilo. Sa kabugusan ang Region 6 ang may 461 ka COVID-19 cases, 232 diri ang aktibo nga kaso, 178 nakarecover kag 11 naman ang nagkalamatay. Admitted sa pribado nga hospital sa siyudad sang Bacolod ang mag-asawa nga doktor kag nurse nga taga siyudad sang Kabankalan, Negros Occidental matapos nagpositibo sa COVID-19. Suno kay Mayor Pedro Zaico, naka-confine man sa hospital ang duha ka tuig nga bata nga babae sang mag-asawa bangod sa mga sintomas ng COVID-19. Uli 8 sang unang nagpositibo sa COVID-19 ang bana nga 34 anyos, samtang ang nagtatap o kung nagatatap sa pasyente nga locally stranded individual na ginapaidalom sa dialysis sa pribadong hospital sa Bacolod. Hulyo 9 ang magpositibo man ang asawa sini nga doktora, 34 anyos nga may klinika sa Holy Mother of Mercy Hospital sa Kabankalan, Mabinay Road, kinaga-duty man sa Kabankalan District Hospital. Sa karon ginaulat pa ang resulta sa swab test sa ila. Ang ila status ara sila sa isang hospital sa Bacolod kag subong gina-contact tracing namon mga 2 days na ang contact tracing namon ka very cooperative siya kay doktor siya nabalaan niya ang kung ano nga kundiin siya nakakadto. Ang kabahin sang pahayag ni Kabankalan City Mayor Pedro Zaico.
Nagpatigayo na sa massive contact tracing ang Kabankalan COVID-19 Task Force sa mga taong naka-close contact sa mag-asawa nga doktor kag nurse nga nagpositibo sa COVID-19. Pero kay Mayor Pedro Zayco, ginasugat sa task force ang pamilya sa mag-asawa sa barangay Pinaginpinan kag ginsaylo sa quarantine facility sa Balikaw Resort, barangay Orong, Kabankalan, agod makuhaan sang swab test. Dugang pa sa alkalde nga nagsang abot o kung sa maabot nga Lunes, may patigayon man yung rapid testing ang task force sa iban pa nga mga persona na nakakontak sa mag-asawa. Ang mag-asawa ang mga COVID-19 patient number 1 kag number 2 sa syudad sang Kabankalan. Ginsaylo si patient number 53 sang syudad sang Bacolod humalin sa iya balay sa barangay Mansilingan pakadto sa isa ka quarantine facility. Si patient number 53 ang 33 anyos nga lalaki, isa ka locally stranded individual gikan sa Metro Manila kag asymptomatic. Ang pasyente ang nag-abot sa Bacolod sang Hulyo 28 sakay sa isa ka barko. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Kapitan Boy Pico sang barangay Mansilingan nagareklamo ang mapumuluyo sa lugar nga dapat kuhaon ang pasyente sa lugar nga sa isa ka squatter area kasunod nga maapektuhan sila sa tion nga ipatuman ang lockdown. Pero kay Pico, base sa iya interview sa pumuluyo, wala nakagwa ang pasyente sa iyang puloy-an sa nagabot ini sa barangay Mansilingan. Dugang pa ni Pico, ang asawa nga nagatrabaho bilang kabulig ang wala sang close contact sa yabana kaya nagadulong lamang sa pagkaon sa lugar pero ini ang ginhambalan nga mag-home quarantine. Ginpaidalo man sa 14 ka adlaw nga quarantine period ang 25 anyos nga dalaga nga locally stranded individual kon LSI matapos nga nadakpan sang kapulisan nga ilegal nga nagsulod sa syudad sang San Carlos nga wala sang nagakaigo nga koordinasyon kag dokumento. Suro kay Police Major Noberto Barniso, PCR Chief sang Nokpo, ang ginalgar LSI nagikan sa syudad sang Toledo, probinsya sang Cebu, nagsakay sa truck nga ginamaneho sa iya amay kakargado sang fertilizers. Dugang pa ni Barniso pagi sa follow-up operation sang kapulisan, nakita ang 25 anyos nga babae sa City Homes, Barangay 5 sang amo nga syudad. Ang LSI ang gindala sa Julio Ledesma National High School para sa quarantine. Ginbalik na sa Modified General Community Quarantine ang Purok News Site, Barangay Minoyan, Banwas ang Murcia matapos nagnegatibo sa COVID-19 ang 23 ka mga persona nga close contact sang asawa sang driver sang ambulansya sang probinsya sang Negros Occidental nga nagpositibo sa virus. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Murcia Mayor Gerardo Rojas, ginkalipay sini nga nag-abot na ang resulta sang swab test sa asawa sang driver kag nagnegatibo ini sa COVID-19. Una na nga nagnegatibo sa COVID-19 ang 22 kay ban pa nga mga persona nga nadala sa contact tracing kag ang tanan nga mga personnel sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office nga ginpaidalom sa quarantine. Nagpasalamat si Rojas sa kooperasyon sa mapumuluyo sa Purok News Site kag sa kabugusan nga Barangay Minoyan. Sa piyak sini nagpanugyan sa gihapon si Rojas sa mapumuluyo nga sundo ng mga health protocols sagud hindi malatnan sang COVID-19. Sa iban nga balita lokal, mag-asawa lang ang sarang nga mag-angkas sa motorsiklo kag wala na sang iban pa. Ini ang pagklaro ni Bacolod Traffic Authority Office Head Police Lieutenant Colonel Luisito Acebuche. Kasunod ini sang mando ni DILG Secretary Eduardo Anyo nga pwede na mag-angkas ang mag-asawa sa motorsiklo. Pero kasi Buche, dapat may pakita sila nga marriage contract o picture nga magapamatuod nga sila ang mag-asawa. Magluwas sa mag-asawa, wala na sa iban pa nga sarang mag-angkas sa motorsiklo. Ang sinuman nga madakpan magapangtubang sa kaso nga paglapas sa Executive Order number 35 kag may multa nga 500 pesos. Sunod kay Police Lieutenant Acebuche, sadto pa ginhimo na nila ini antes pa nagpapanaog sang mando ang DILG. Liwat nga nagpanumdum sa Acebuche sa mga traffic enforcers nga ipatuman ang mando sang DILG nga wala sang pinilian kag ipatuman ang penalidad.
Ginatingwa naman sang DSSD Bacolod nga makapakiangot sa ila counterpart sa Dumaguete kag Cebu angot sa plano nga pagbiyahe pauli sa Mindanao sa isa ka grupo sang mga badyaw. Suno kay Tero ini nga grupo sa mga badyaw ang naghalin sa probinsya sang Iloilo kag nagtinguha kun tani nga makabiyahe padulong sa Negros Oriental apang ginpabalik sang lokal nga panguluhan sang syudad sang Cabancalan. Aminado si Tero nga madamo sila sa nabaton nga mareklamo angot sa ginahimo nga pagpasaway sa mga grupo sa palibot sang syudad. Rason nga ini ang ginatinguan nga maaktuhan sang iya talatapan sa piyak sang ila kasakuon sa trabaho. Ang luwas sa grupo sa mga badyaw nga taga Hulos-Sulu, problema man ni Tero ang isa pa grupo nga nagapauli sa norte nga bahin sang Negros Occidental apang diriman sa Bacolod nagapatigayon sa inoperasyon nga nagapangayo-kayo sa publiko. Arestado ang apat ka ginalegar miyembro sang New People's Army o NPA pagi sa follow-up operation sa gintingog nga pwersa sang 15th Infantry Battalion kag intelligence operatives sang Cabancalan City PNP sa barangay Magbalyo, syudad sang Cabancalan, Biyernes sang gabi. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay 3rd Infantry Division, Philippine Army spokesperson Major Senon Pansito, ginpahayag sini nga manakaldakpan na mosanday Emilio Cañares, 28 anyos, nagapuyo sa San Fernando, probinsya sang Cebu, ka nagaserbe bilang secretary sang 2nd National Urban Party Committee. George Bugaay, 42 anyos, sang Barangay Orong, syudad sang Cabancalan, anay Secretary General sang Pamalakayan Negros kag karon Regional Communications sang GRN. Cyrilyn Moreno, 22 anyos, ginaligar Regional Staff sang GRN kag Rafi Pataho, anay platoon leader sang KRN Southwest Front. Dugang pa ni Pansito nakuha sa apat ka ginaligar miyembro sang NPA ang isa ka kalibre 45 nga armas latang, isa ka 38 caliber revolver, apat ka granada, kwarta, cellphone kag mga dokumento. Ang mga suspect ang preso karon sa custodial facility sang Cabancalan City PNP kay nagapatubang sang kaso. Madumduman nagligad nga Miyerkules, Hulyo 8, 2020 isa ka enkwentro na tabo sa tunga sang 15th IB kag NPA. Kag sa katapusan nga balita lokal na kumpiskar ang 368,000 pesos nga bilisang shabu sa baybas sa operasyon Biyernes sang gabi tubtub Sabado sang kagahon sa Barangay Villamonte kag Barangay 2 siyudad sang Bacolod. Una nga nadakpan ang Bacolod sang Bacolod City Police Office, City Drug Enforcement Unit, si Dindo Barcilio nga pumuluyo sang Rizal Street siyudad sang Talisay Biyernes sang gabi. Naaresto si Barcilio sa Villa Ramos Subdivision, Barangay Villamonte upod kay John Michael Linardia. 204 pesos nga bilis ang shabu kag 600 pesos nga bilis ang marijuana ang na-recover kay Barcilio kag Dinardia. Samtang naaresto man sa Police Station 2 ang 3 ka persona sa Puroksigay, Barangay 2 matapos ang buy-bust operation sa tung Sabado sang kaagahon. Ginkilala ang mga ini nga Sanday Joshua kag John Vincent Canlas kalakip kay Greg Sauce. Lunsay pumuluyo sang Puroksigay, Barangay 2, siyudad sang Bacolod. Na-recover naman sa ilang 164,000 pesos nga bilis sang shabu sa amo nga mag-uton. Sa mga balita, National Department of Health gintugutan ang pagbaligya sang FDA-approved rapid test kits sa mga drugstores. DSWD target ang 80% nga payout sa second tranche ng SAP sa katapusan sang Hulyo. Detalye sa Balita National pagkatapos gid lamang sini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing,
RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng... Last 6:20 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa mga balita nasyonal. Naglambot na sa 204 ka mga COVID-19 test kits na naprobahan sa Food and Drug Administration ng FDA. Ini ang ginalakipan sa 71 ka mga PCR-based test kits, 77 ka rapid anti-test kits, 51 ka immunoassay test kits, kag 5 ka iban pa. Sunod sa National Economic and Development Authority o NEDA, ang pagpasangkad sa COVID-19 testing capacity sa Pilipinas nagapasiguro nga ang pungsod nga hindi magbalik sa pinaka-istrikto nga lockdown na kon enhanced community quarantine. Sunod kay Social Economic Planning Acting Secretary kag NEDA Chief Carl Kendrick Chuba, nailambot sa gobyerno o kung nalambot sa gobyerno ang 32,000 ka test sa kada adlaw nga magabulig para mapanubo ang positivity rate panubo sa 5%. Ginatugutan sa Department of Health ang pagbaligya sa rapid antibody test kits sa mga drugstores pero ang produkto ang dapat aprobado sa Philippine Food and Drug Administration ng FDA. Sa public hearing, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere nga
nga wala ginadilian ang pagbaligya sang rapid antibody test sa drugstores pero dapat ini ang rehistrado sa FDA. Sunod sa DOH, ang mga nagabaligya sang rapid test nga wala sang panugot sang FDA, labi na sa online ang ginadilian kag ang nagabaligya ang magapangatubang sang pinalidad. Sa karon ng FDA ang may ginaprubahan nga 204 ka mga COVID-19 test kits. Nagpaandam ang Department of Health sa publiko batok sa illegal nga COVID-19 testing centers nga nagausar sa ngalan kag logo sa ahensya apisar nga hindi sila accredited. Liwat nga nagpagwa ang DOH sa listahan sa 83 ka malisensyado nga testing centers kag laboratorio sa Pilipinas nga pwede makapatigayon sa RT-PCR test. Kalabanan sa mga laboratorio ang yara sa Metro Manila, kag mayara naman sa ibang lugar kaangay sang Benguet, Ilocos Norte, Bataan, Pampanga, Laguna, Camarines Sur, Iloilo, Cebu, Leyte, Zamboanga del Sur, Davao del Sur, kag iban pa. Suno sa DOH, wala sila sa may gina-endorso nga testing center kag wala man sang permiso nga usaron ang logo sa ahensya sa mga promotional kag marketing material. Sa karon ginasikaso sang DOH ang 178 ka application para mangin accredited ang laboratorio sa tuyo nga madugangan ang COVID-19 testing facility sa Pilipinas. Naglapaw na sa 54,000 ang COVID-19 cases sa Pilipinas matapos nagdugang ang 1,387 ka mga bago nga mga infections. Ang bagong mga kaso ang ginalakipan sa 918 ka mga fresh cases kag 469 ka mga late cases. Ang Pilipinas sa karon ang may kabugusan nga 54,222 ka COVID-19 cases. Gin-report sa DOH ang 807 ang bago nga naka-recover sa balatian o kung kabugusan nga 14,037 recovered patients, samtang 12 ang bagong napatay o kung 1,332 ang death toll. Ang Pilipinas karon na may 38,813 ka aktibo nga kaso sa COVID-19. Target naman sa DSWD nga ma-release ang 80% sang Social Amelioration Program payout para sa second tranche sa katapusan sa bulan sa Hulyo. Ginpahayag ni DSWD Secretary Rolando Bautista ilagi na lang taong nga malabot ang 80% nga payout subong nga Hulyo kag ang 20% ipaydalon pa sa cross-checking. Sunod kay Bautista yara na ang kwarta sa ahensya pero mauti ang proseso sa double checking sa listahan sang mga kwalipikado nga benepisyaryo. Ang DSWD ang nagumpisa sa payout sa pila ka mga lugar lakip ng NCR pagi sa online payment samtang iban pang rehiyon ang nagpatigayon sa manual disbursement. Sa karon bayaran na sang 1.3 milyones ka mga benepisyaryo nga nakabato na sang ayuda para sa second tranche. Kag sa katapusan nga Balita National ginpahayag ni Joint Task Force COVID-19 Shield Commander Police Lieutenant General Guillermo Eliazar nga ginatugutan nga mag-angkasanay ang mga LGBTQ couples sa mga lugar ngayon paidalom sa GCQ sa tion nga makahatag sila sang pamatuod nga couple sila akong live-in partners. Sa laging handa public briefing ginpahayag ni Eliazar posible konsidera sa otoridad ang IDs sa mga couples nga parehas nga lalaki ug babaye. Mas maayo man suno kay Eliazar nga makakuha sang dugang nga certification gikan sa barangay. Ginpaathag man Eliazar nga ang barrier sa tunga sang rider kag passenger ang nagaserbe nga dugang nga safety net para malikawan ang COVID-19 sa tion nga ang mga nagangkasanay ang magapakuno-kuno nga kasado o kon magpartner. Sa karon suno kay Eliazar padaan ang pagtuon sang technical working group para mapaayo ang ini nga sistema. Las 6:26 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Detalye sa Balita International kag Sports pagkatapos gid lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam,
may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Alas 6:31, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita International. Naglambot na sa 566,457 ang kadamuon sa mga nagkalamatay sa COVID-19 patient sa bugos nga kalibutan. Nagpaguna sa gihapon sa may pinakamadamo nga na-record nga nagkalamatay bangod sa COVID-19 ang Estados Unidos nga may 137,341. Nagsunod rin ang Brazil nga may 71,469 nga nagkalamatay bangod sa among nga virus. Yara sa 44,798 naman ang death toll sa United Kingdom samtang 34,945 ang na-report nga nagkalamatay sa Italy. Samtang sa pinakauli nga datos nagsaka na sa kabilugan nga 12,807,174 ang ginigo sa makalalaton nga balatian sa nagkalain-lain nga pungsod. Yara naman sa 7,461,087 ang total recovery sa COVID-19 pandemic sa bugos nga kalibutan. Kag sa naman nga sports balita, ginpabugan ni Los Angeles Clippers star Paul George nga nagbalik na sa maayong iya kondisyon kag ikaayong lawas. Sunod kay George, iya ginusar ang lockdown sa NBA bangod sa coronavirus pandemic, agod paayuhon ng iya nga shoulder injury. Samtang ginpabugal pa ni George nga handa naman ini nga maghampang. Alas 6:33 Aksyon Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Sunday Edition karon nga adlaw Domingo, Hulyo 7, 2020. Damagin nga salamat sa atong mga ka-aksyon nga nagupod sa akon sini nga aga kag maayong aga lang sa inyo. Happy weekend mga ka-aksyon. Ni naman si Aksyon Dorel Cabatu. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo